Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Paguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan
Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 29 minutos na kaligid sa tak na alas 4 sa aga. Welcome kami ng pagpalakit sa patutunan Bombo Report sa First Edition na pang Sabadong edisyon sa patutunan petsa 2 sa bulan sa Abril. Ikaduhang adlaw sa ikapat ka bulan tuig 2022. Kamusta na kamo? Good morning sa aton mga soke, sa aton mga tagpramati, sa aton si mga kabombo. Nga agapa karon nga bulog taw sa 61 ka mga kabarangay sa Sunod sa Bacolod. Sa mga banwa ka Sunod sa kabuusan niya sa probinsya sa Negros Occidental. Welcome tama na. Mga katura naton nga katutok live sa aton sa FB YouTube channel. Mga taga Negros, taga Bacolod, di man sila bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan. Makita na nila, batayan natin papalagan sila agad sa inyo platuntunan Bombo Report sa First Edition. Dosang San Ulan ako dasig lang, no? Ika-4 kita karoon nga bulan sang tuig 2022. Una nga Sabado sang sining nga bulan sang Abril. O isa masunod nga Sabado guli, halideo, April 9, araw ng kagitingan. Pagkapit sa 10, sugod na kita sa ato sila Semana Santa. Domingo de Ramos na mangyakabihan sa masunod nga Domingo. Of course, kamusta na ka ba? Mga tagpalamati, aton mga suki, aton mga kabumbo, aton mga mangumaraton sa kumahan. Good morning, welcome. Mga mangisda naton niya sa Kilauran. Nga aga pa naglumpat pagkato sa ato sila nga mga baybayon. Para may baligya naman nga mga isda sila nga adlaw sa Sabado sa aton sila nga mga merkado. Mga driver aton nga agapa karon nagabulog to agapa nag-imo sa para mabalik paibet pasada sini nga adlaw sang Sabado api sa trabaho sa aton sini mga pampubliko nga mga bulut talatapan mga kebenan. Of course sa pila naton ka mga pribado iya kumbuyante may pila pa iya ka mga private companies nga sa gapon may trabaho sini nga adlaw iya sang Sabado. Oy mga guard on duty naton dira sa mga pampublikong ospital at pribado man. Mga security guard, datong karoon nga nagabantay sa mga importante kay dipitso sa ato sila gobyerno. Good morning, welcome. Dali pagpalagan siya platuntunan Bombo Report sa First Edition. Mga agapan natin nga mga senior citizen nga nagabulugtak, karoon nagaplo pangapi na sa ila sinitagsaya kapuloyan, ara sa Burgos kag Libertad Public Market. Nagapulo pa bugnaw siling kagahon. O daw aga pa naglabay ang ulan. Halin sa norte nga portion pakadto sa may syudad iya sang Bacolod. Kamusta ang night out sa ato sining mayang once siya kagabi? Kamusta ang Friday nights? Welcome na dali. Pagpalagan siya platutunan Bombo Reports First Edition ko po yung tagsadi sa Sabado sang kagahon. Bombo Dennis Rubica. Ano mga balita ang aton kapatamod sa mga nagapangunang mga balita lokal, 2 ka syudad kag 3 iya ka mga banwa diri sa Negros Occidental gipaidalom sa COVID Alert Level 1. Iniya base sa memorandum kon ginpagawa nga mando, no? Executive order ni Governor Eugenio Bong Lacson. Ano ini nga mga banwa kag syudad diri sa Negros Occidental ibon to na karon pagpanagad siya patutunan Bombo Reports First Edition. Dugang paginaton nga mga balita lokal, tricycle kag sa tricycle ang ginbunggoan sa isaya ka ambulance sa may banwa sa Manapla, isa ang patay. Samtay balonta man karon ining reported mga kebenana nga encounter naman liwat nga enkwentro naman sa tunga sa mga katapos militar kag UP People's Army sa may barangay Buena Vista, syudad ya sa Kamaylan kahapon sa ngapon. Sa pa-report sang militar nga may duwa naman kuno ka mga New People's Army ang nagkalamatay. Sa mga nagapauna nato niya mga balita, National Malacanang nagpasalig nga malabot ang 100%
vaccination rate sa pungsod para makabalik na kita sa new normal antes pa matapos ang term of office ni Presidente Rodrigo Duterte sa bulan sang Hunyo. Subong man ang kumilig kag DICT, gin-activate na ang ilang ginatawag nga online precinct finder para sa mabot nga May 9 election. Mahapos na liguro magpangita ka sa imo sili nga ngalan kung diit ka presenta o daw masamigid ang mugining pirmi nga mga problema asang pila nato niya ka mga kauturan nga hindi nila malocate ila silingalan sa dati nila nga mga presento ang ginubutuhan sa tagsa ka eleksyon. Kag sa balita gikan sa lawas ang Russian forces nagbiya na karon sa ila sila ginokupar sadto nga nuclear power plant dito iya sa Ukraine. Una mga balita kato ni may balita ato kapag tamod sila nga po kagahon ang pagpalagad siya pala tuktunan Bombo Report sa first edition. 35 minutos na nakalikan sa takna nga alas 4 singaga makibinan antes aton kuhaon ang mga balita ni tipo ni Bombo Carla may defensor pratikamente ining isa naman kay kwentro ito iya sa may syudad sa Himamaylan late na kahapon sa ngapon. Kag pilapagid ka mga balita accomplishment report ya sa aton sining PNP. Dire kita na makabanan speaking kita sing Friday night speaking kita ya makabanan sa giniwalgual naman sa ato si Bakaturan especially sa mga young ones naton sa tagsa kapag abot ya sang Biyernes sang gabi masidibla TGF. Thanks God, it's Friday. Makabinan ko tiyara na. May mga kauturan. Especially ato sining mga young ones, nga nagatipon-tipon, kag naga-inom-inom. Ini kadugay na nato na ginapanawagan nato kapulisan sa police station number 3, nga tagsa kapag abot sang Sabado sang kagahon. Munang inuguwa si mga kwa nato, no? Sang mga lamharo naton nga nagakadto dio sa diskuhan, kag ilimnan dahil lagi tubangan sa ato sila tabok sa dalan lang. Maginuwa sila gani dira, nagarinambulanay, siningaga ho, naghinabuyanay mabutilya, may mga babae naman nga nagginumugay, mga hubog, butang maganikanan, silik balo ni sila sing ginimo, sila sining mga kabataan mo, babae pa ho. Liwat naman nga naghinabuyanay sa butilya di gina sing agaw. Balagay kay nakatapos ang sila hinabuyanay kay nagkuan, kag abot kita makabinan, po may nagkuan pa, may dumugay pa nga duwa ka mga babae. Ara sa video ta makita nyo inang isabla na daw naka-short na hunan, pulapis sa iskolo. Pos ko terrible man ako isog man. Makabinan. Inapanawagan tang mga pulis nato sa police station number 3. So kaya nangipit sa bong si police major, captain na si Ma'am Armalin Vargas. Kung pwede, blatane, kada Sabado sang kagahon, before alas 3 o alas 4, papusingan nyo di pulis, Kung naraam na mga pulis nato sa stasyon ng Talambay, kaya ini mga nagatuga di singgamo kapanghabos ng botilya, magpinuli na, ini mga rambulana, pang badilon tanibla, mga minor de edad piniguro, mo't kabalo ng mga kanan nila sa ginimo, nila tagsa iya kasabado sa kagahon. Tisipa bala, mga bastante na, nakakuha na bala, nakahalin sing gabi, guro, hasta magkagahon ng inom mo, pagwa, masamig na, nga magwa na dahil sa diskuhan, nagatinapungulay daw, sulod lang daw, sinuyay, pagwa na magdabutan, ay hinabuyan na yung botilya, meron ka ni ibosador, ay galakas dalan, ihaboy ng botilya yung ginuyatan. Siling ko, di ba may curfew patagane? Di nga ito siling makapulisan, pila na ni ka Sabado siyang kagahon, kagina mo naman ang tabo, may nagabuyaday naman botilya. May grupo naman nga linaway. Sundan sing sak babae. Kada nagbutungan naman sa buhok to sa isa mga babae. Di si Pabla, babae ka pa naman. Hubog ka imo ya.
Kaya kasi influensya sa makulubog lingon. Di ko sabla mo katabo bilang krimen. May katabo nga sexual harassment, may katabo nga rape. Sa pila nato niya ka mga kababinan. Bawal gisa mo man mo hubog. Ting grupo ya hubog ban. Di ko mag-tripana isla tukrong ko daw magsunod sa pinsar nila. Igo makamarasmas iya ang babae na may malain nga tabo siya. Di may na karon ko magbinunay da abikron maglulupusanay da magkalapilasan na sa ulo nila. Di sinuhol sang ginikanan. Huol man sang biktima Di ko sa mga haboy pa na botilyas do dala no. Di ko labay ka na abikron niya kagway ka ninihay ni Huda. O ay kumalabot ko nung ila di ang mga kintrahanay da. Kag makuan ka bikron, slakya mo na amigo sa ginapahurabog lang botilya. Di sino to mo tudlo do kay damo sila. Kapulisan sa police station number 3. Kadugay na kamo na mo na ginapanawagan. Tagsa ka sa bado sa kagon postingan nyo diyo. Pag pangbadilo ni mga kalo ni nga mga pamatanon niyo. Madakpan na sa kapulis. Daw tutoy mo lang ning bitikon mo. Kali ka way pulis mo, way magasaway, tiga padayaw man. Pero kung naara, presensya sa pulis, ay, ano mo lang ido nga bitikon sigad siyang dalan man. Hadlok man ay magladakpan ka maglapriso. Pero kung ako sa pulis, tayo mingon bla, panilagan. Anto sini maginuwa, postiga mo da pulis sa sibilyano. Kag pagrenabulanay, pang badilon mo kag pang dalon to sa sasyon no, pagsuhon mo to patulugo, patawagin ni kanan. Ba't ay garok balon mo gani kanan, nila ko na mo ginahimo, nila ko di magkalagat to ni kubernes ng gabi. Pwede mo na yung makasuhan, alarm na skandal. Pwede pa na gani kung madakop ni curfew, kuway palas 4. Ara na sagwa sandalan. Galing kay ti, ambot anong ginahimo sa pulis nato sa police station number 3. Basi ka monitor, makabuda mga ma'am kag sera. Ilaw daw nga chief of police, police major o colonel na si Ma'am Ermeline Vargas. Tingin na kwanta din pabalaw ta ko kasi kumukbalo kaya kalayo sa distansya nyo sa police station kadiri sa area sa sa may Mandalagan. Pila na ni kasabado katabo dire. O the way gida. Way gid aksyon ng pulis na ton. Gila nga padangat na karon kay Colonel Joseph Tomas Marter. Kay the way gid sing aksyon ato sa police station number 3. Kada Sabado damunisyonaryo katabo da drio. May nagarembulanay, may napanghaboy sa butilya. Mga babayer, mga lalaki niyo. Mga hubog na kung mag-gualin na silimnang kadiskuhan. Yung kayo inyo man na diretsyo mag-night out ka mo. Importante na, tipagwain mo, plulit mo. Di kayo na magrenambulana, kinali kung may magkalapilasan sa inyo sanda. Di sinuhuol na. Basi igo mapilasan ka mo, balong ginikanan nyo, ay night out ka mula na kaginom-inom ka magrenambulana, tapos. Kaya nung ginimo sa pulis na ton, may damo sa patrol car pulis na ton, tagsa ka police station, hindi maglubo sa duwang patrol car. Kagahon, duway naman lagko da nga ginarubingan nyo. Tiniyo postingan tani di, antes ng mga 4 sa kagahon, para maginuwa ini mga bastante nga mga individual, mga lamharo naton nga mga babae kag lalaki, mapreventa sa napatabi magihod kung may maghurayad na naman. Ito yung balaan mo. Tigulin na magtinapulay. Ito baluwas may marbas mo kami mabunan. Kag maguntay TL, base mo pagkita sa magiho, kung may napatay naman. Diba dapat i-prevent tani yung matabong krimen mo. O di paano ma-prevent yung matabong krimen? Ang presensya sang pulis. Police visibility. Police presence mga kabanan. Damo tadi pulis. Tagsa ka police station, damo pulis. Tagsa ka police station, may mga patrol cars. Di ba sa ligad to, ang atong syudad, nag-donate na mga ito sa mga patrol car. Ginugangan ng mga patrol car, tagsa na ka police station. Bag-o na ganyan mga patrol car nyo, gwapo na spong. Di sa una pa nga daw kinandan sa isang patrol.
Oh, subong yung gwapo ng patrol cars ta. Oh, tino tayo ginatago talang na Ah? Gamiton talang na kung pulong marketing. Oh. Base sa kagahon ka sa ligta, tawhay man na. Tulog man tawa. May korupyo man na. Oh, di ba si igot na mag-action bla, may nag-untay ng atiil mga kaminan? Di dapat gihuon na naman niyo. Oh. Gihuon na naman kayo bantayan, tanadre, kay sa makita mo bla, ay slim mo kung ikaw guro ang otoridad, tingin mo ito ka namin pang badilon ng mga lamharo niyo, nga kasi makamaisog kung hubugbong. Pero kung makatilaw ni bitin kag makatulugan ni sa sulod presuan, pati na ko kung di ni sila magkuhan, kladudla. Di madudla kada sa bado mo ni gawi. Di madudla kay hindi madakpan mo. Why ginadakop? Paano why nadakop? Di madakpan. Kaya wala presensyang pulis. Kadugay ni naton di ginapanawagan. Kaya di yung tabi iyak ron. Muhulat pa tada kung may maghurayada, basi may mahit and run na kayo suklog mo, magtabok sa dalan di. Or basi mabunaan na, magkapirmi lagay naway da. Di muhulat pa tada kung may madula ka mo yung magbutang kita sa pulis na tagsak sa balos ng kagahon. Muna sila tawla nga ti kung ginakampanya to prevent sing krimen. Paano tabi prevent to tabong krimen kung during mga wee hours? Muna kagahon, mga so good, alas 1, alas 2, alas 3. Ano yung mga konsakwan bla graveyard ni sa nga time? Yung sa di tagasalig, kasama pala gastrike ang kwan kawatan. Amo na taga oras kasalig ta, taway man. Sa di pa game mo gani krimen. Kaya balaan sa mga kriminal nga wala presensya sa pulis sila nga mga tinion. Bla? Hindi na tayo maghulat pa. Nga base may maghurayad naman kita nga lamharong di doon may sa una so wala pa pandemic pila ka tuig na kaligad di ba may kalamatay ginida may mga shooting incident na may mga stabbing incident na giluntad kung madumduman nyo sa dira man na halin dira sa sulod sang ilimnan sa sulod sang diskuhan after sito mayuman kay kung kagahon, may kitaw na presensya sa pulis. Nag-pandemic, subong nagbalik na, dito na makita, draw. Pila na ni kasabado nga ito, ginapanawagan, draw. Mga kabinan. So kung dito mag-iho, ang police station number 3, ipalabot na karon sa ato, si City Director, Police, Colonel Joseph Thomas Martir. Kasi kung dito maghulat pa, mga kaibinan, ngayon mag-untay pangatuhod at tayo mag-take sang aksyon, mga kaibinan. Oras ang Bumbo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligyan stock na alas 4 sing kagahon this time. Kuwanta na mga balita na tipon ni Bombo Carla, may defensor sining kagahon, kamusta palibot niya sa sila sa Bacolod? Nagkulokol pa ng ulan, kamusta nga ito sining temperatura do? Haling kagabi, estas kagahon, no, mapaang-paang ato siling panahon, ato siling temperatura, mga kibanan. Di lang sa palibot sa Bacolod, kag bugos man nga probinsya sa Negros Occidental. This time, marina mga balita, sitwasyon sa palibot sa Bacolod, ni Bombo Carla, may defensor, gikan sa patrol. Bombo Carla, good morning, Kevin! Yes, Bombo Dennis, good morning. So, matulutugnaw nga kaagahon na Bombo Dennis, no? Kay Kisubo nga at least, no? Naghulaw na ang ulan, Bombo Dennis, ni kagaina mga alas 4. Doon nagtulot ang ikipas. So, sa Subong Bombo Dennis, wala nagkita may batsagan na pampanalitin. Tulong ng mga tinion, Bombo Dennis. Kasi sa atin naman yung mga kauturan, hindi sila nagaman. Hindi sila, no? Pakari diri sa may area sang syudad sang Bacolod, Bombo Dennis. Madamo kita sang nakitaan nga mga pamatanon, Bombo Dennis, no? Nga ilantay sa mga salakyan. Siguro, Bukayla. Sila sa... Yes, Bombo Dennis. May butaan na nga mga bataan kay temprano pagpuli. Hamogid gani, Bombo Dennis, no? Wala sila na
abdan sang adlaw Bombo Danis. Tulong pa no sang ini sila pala uli Bombo Danis. So sana all gani Bombo Danis no kay ini sila na kaka-experience nilang ini nga mga bagay Bombo Danis no pero Carla, yes Bombo Danis. kilala ko pala himay na buot na kay way nagapuli gabi. Kagaho na. Kagahon. Gani Bombo Danis no kay basiko ang bansang ginikanan na hindi magpagabi. Pinasubrahan gid Bombo Danis so kung kagahon na pinuli Bombo Danis. So kabay pa nga makapauli ini sila sang safe Bombo Danis especially dira sa may area sang Dalan Lacson do permi gid dira kita kita Bombo Danis no sa mga pamatanon. Papuli na gid lang mabuka pa botelya Bombo Danis. Okay lang na kung wala sang may maigo ay at least no ara lang sa dalan ang botelya ti what if kung may ara sang may maigo. So last Sunday man Bombo Danis amo man ni ang gintakol naton before kita nag-proceed sa mga reports Bombo Danis no kay may ara sang nagsakay na sa motor pagkatapos siya tungga sang iya sini nga ilimnon Purabog lang botelya. mismo sa dalan. Ti bumukala way labot kung may maigo ang punto da may maigo abe. Kag siyempre buka ang botelya ras dalan isa pag hindi ka risgo bumukala kung ikaw yung nagapalig-iyasal, kaya matapaka mo na buka ka botelya, basta iya magisi, gumam sila, kung halit ya sa imo, mabulkit ka, o bakal ka mas bago, maguma, o matrasar ka imo sa kratuan mo, kaya nag-flat ka ni imo ya, kaya natapaka mo itong buka ka botelya, bumukar na. Amogid gani Bombo Danis no, ti makita naton to nagdigad Domingo nga ang paglabay sa mga salakyan hinay-hinay lang kaya madamot sang buka nga botelya sa dalan Bombo Danis hinay-hinay lang sa pag-agi ang mga mapaprivate man o kung mga pa-PUJ nga mga salakyan ti ini nga mga single nga motor Bombo Danis si aware na ini sila no nga darang area sa may dalan Lacson kay hinay-hinay ini sila kay mas madelikado ang mga nagalabay nga 2 wheels lang Bombo Danis mas delikado matumba ini sila at way labot nga makaangkon ini sila isang gas-gas panigurado mga gas-gas nila o kung mga pilas nila maka mayara sang bubog sang Bombo Danis sang botilya Bombo Danis so muna ang aton man nga at siguro ini nga mga kabataan ini makabati sini Bombo Danis kaya inutoy-utoy lang kadto kaya wala ini sila sang panumdum nga risgo sa iban Bombo Danis. At ano panumdum ko ng pinsan niya, ara na sila sa influensya sa makalubog rin mo, ikaw na yung makapagsauli, bumukay lang, makapuli, abay makatulog, wa? Bugtaw na, gugto na, mo pa na makaspasuli po ito sakit ulo, kalagin tamaan siya ka inong, sa daw ay nakbalo ko nung himo ito, ako nung hinimo ito sang ara pa sa influensya sa makalubog rin nun, na bumukay siya ko, hambal ko ginablang, at yung kuti ko siya, bangod sini, muli ko sa may nagkakabiktima sang krimen, may nagkabiktima sang sexual harassment, may nagkabiktima sang rape, kiti kuning mga kababayaan naton, ara sa influensya sa makalubog ulim nun, paano pa sa daabi ka makaresist, paano pa sa makabato, dara ko na himuan sa nasing katuntuan, sing upo di man abi na iyang lalaki, bubukar na? Yes, amo gina gani Bombo Danis City, okay lang niya kung imo sini nga makaugdanan niya. Ako ang respeto sa imo Bombo Danis what if kung mayara ikaw yung sang ako mayara lang may masabay bala Bombo Danis at amo iniya ang pinaka delikado gid Bombo Danis so kabay pa nga ini ma-lesson by next week Bombo Danis no grabe hindi na masaway Bombo Danis. Bumukay lang ti pa-mission 3 karon sa imo si saan ko niranggo na ni Ma'am Vargas Station 3. Police Captain Bombo Danis. Pamisyon ta karon si mo si Ma'am Vargas kung nung ma-action na diri mimo or kung wais karon ti palabot na kay kuana kay CD bumukarla. Yes, Bombo Danis. So kamusta ko nini naton karon no kung kamusta ang pagmonitor sa kapulisan sa Police Station 3 diri sa area sa Dalan Lacson Bombo Danis. So sa mga madamo man sa mga bars Bombo Danis no mga ilimnan diri sa may area sa barangay ako nasakupan sa Police Station 3 Bombo Danis. So kamusta ko nini naton kung
ano ila sini nga pag monitor Bombo Dennis. Kaya mga luwas sila yung mga kabataan na garin ang bulga pag-abusa pang haboy sa botilya. Kung sila may mga motor lang, ang tambutso, tingnan ang open pipe lang, katurog-tunog. Ay, Yes. magpinaburhot na sila ka magpinadaya, pakanto, pakaribong bo, karlas, tubangan sa area sa Mandalagan. May mga pumalay, may mga tao, pumulo, tagatulong, oras, isipan lang kagad-gawas na butso mo. Nagsorbo kay mo yasing katulogon kapag buhay sa iba niya tao. Ba, sila kay paabot sa balay nila. Ako na magtulog na sila ka magbugtaw. Ito na ito kung ikaw ako niya may mga obligasyon pa tayo. Nagsorbo kay mo. Ti ano imo sila katulogon. Bubukarla. Sakto gida Bombo Dennis, no? So kapin pagid ko nga manami gid ni nga magpaburkot ini sila Bombo Dennis sa oras bala sang katulugon gid, no? Ara kagid sa imot sila nga tunga-tunga nga tulog, gulpi ka lang may mabatian nga pag burkot sang mga motor Bombo Dennis o mga motorsiklo. Hindi lang motorsiklo Bombo Dennis, mayara man kung kaisa mga salakyan nga open pipe man Bombo Dennis, nagabagrong lang sa dalan lakson Bombo Dennis. Magbalalis ka na sa abi ko ng motor dati, okay mo na kung kagulingon law sa kunta, kung nalibla may madalasa man sa libang nga tawo bla, ng agap yung mga uto na to, damo naman nagamotor kay makadto man sa trabaho, or sa trabaho, mapuli ya. Yes. Ito na pinasiban sa motor nila, kung magkala bungguan sa nila, kung kahalit sa iba nila yung kauturan na to, bubukala. Yes, sakto gina Bombo Dennis, no? Madamo, may mahalitan gid ini sila ya Bombo Dennis. So okay lang man na nga mag party, mag-inom-inom Bombo Dennis, pero importante pala panumdumon na nila ang iban, kag panumdumon man ang nila ang ila sini nga kaugalingon kung ano ang madangka nila pagkatapos Bombo Dennis. Correct kina no kay bot kun gapinsar mas lasing ito nilang resgo gali kiti sa edad lang sa limuti mo ni teenager happy okay na hindi ta na agyan ta ba umukar lang sa lingate happy kay inom-inom ka weekend ka Friday nights ka no po siguro pagpuli bla dapat hindi na maghimo sa ano sa aktibidades maglinaway po muda mag-abusar po muda pati lang ko nung kaladakpan bit-bitaw ni mo pulis nato patulogon sa presinto ba ko di itsura sa ito, mga bitik, mga ido, mga bitikon sigad po, hadlok mo na magladakpan, bubukar. Galing kayo tisli ko bala, why sing pulis o presensya mo na simple ko padayaw, gabusar. Pero makita na ning patrol tali gustambay antes na magawa des diskuan, ay, daw mga tutoy mo lang ni guro nga gapang ipoy-ipoy sigad pro, bubukar la. Awagin gani Bombo Dennis, no? So before pa lang nga nagpaidalon sa alert level 1 gani Bombo Dennis, ang syudad sang Bacolod di mayara pagid sang curfew, no? Kaya last 10 pa lang nga aton sini nga kapulisan nagalibot na sightseeing na Bombo Dennis anti sang curfew, mayara gid sa mga kabataan nga ang patrol car lang gid sang kapulisan no mga ila sini nga ginabantayan Bombo Dennis. Amo na siling ko kung arang presensya sa pulis, ang krimen mapreventa pero kung ay sing presensya dako ang tsansa no base may matabo nga krimen bubukala. So kabay pa nga hindi lang gid Bombo Dennis, no? So kabay pa nga ako na masulbar ini nga mga hilik ko to no every Saturday morning Bombo Dennis, no? Ako na Friday night kag muman Saturday night Bombo Dennis kag Sunday morning. Sa magini kanan no base mo bataan nyo bla ko night out kung gabi na pulo pa makuto nyo man kag kuno gabay ti may iba niya bubuwa ka lang at tikit ato after siya ti pululi mo lang okay mo lang happy lang bla later ti medyo relax mo na be pero may ibang gidya nga pagkagwaya basta na sa influensya sa makulubog mo sing mo daw tag-iya sing kalibutan mo bumukarla. Sakto gid Bombo Dennis, no? Basta magambal sila nga killjoy pero hindi. Pwede ka mo ka-happy para basta hindi ka mo pang perwisyo sang iban nga tao. Correct. Okay, enjoy ka na, no? Happy ka na. Diretso tama nga mag-enjoy ta tagsa na to kagulingon mo, no? Yes. Pero punto bla hindi kaya busar, hindi ka maghimo sang bagay nga makalit man si imoy asig katawo, bumukala. Yes, sakto gid Bombo Dennis, no? So kabay pa no, amo ni karon nga ato sini nga pagalabuto na Bombo Dennis. So kamusta ang monitoring sa police station 3 especially sa mga
ilimnan Bombo Dennis. Sige, no pinanato ka mga balita. Kamusta to? May bago naman ko ng enkwentro sa may syudad si Mamaylan mo Carla? Yes, Bombo Dennis. So isa naman ka enkwentro no ang nagdustag kahapon sa area sa Barangay Buenavista Bombo Dennis. Sa initial nga information naton nga nabaton nga gikan sa 94th Infantry Battalion Bombo Dennis, mayara sang duwa ka mga NPA ginapatian nga mga NPA ang napatay Bombo Dennis. So ini nga mga na-encounter sa 94th Infantry Battalion nga mga NPA Bombo Dennis, sila ini amo ang na-encounter man same batalyon Bombo Dennis no, sa area sa Barangay Carabalan. So kung ang mga NPA nga mga na-encounter sa 94th Infantry Battalion sa area sa Barangay Carabalan sa March 25 sa March 26 din sa March 26 na Bombo Dennis, tuwaman sa mga kabuhi ng NPA ang kung duwa ka mga NPA man Bombo Dennis ang mga nagkalamatay Bombo Dennis. So hindi sila magbubuti sila no ang namatay sa area sa Barangay Carabalan sa March 26 na taga Barangay Carabalan man Bombo Dennis. Sila kilala kan kay Arnold po sa Banal sa station na sa Banal Bombo Dennis. So ay labot diri sira naman sila ako ng mga kopdanan sinisang duwa ka mga nagkalamatay sang nagligad nga ako sa March 26 Bombo Dennis same no nga na-encounter sa 94th Infantry Battalion sa area sa Barangay Buenavista Bombo Dennis. Kasi nadadamo ini sa nga grupo sa nga nagligad to nga unang encounter no March 25 kag 26 mo siguro pag encounter ito basi nagpugtak-pugtak ini sila kag ini nga mga na-encuentro kapon part pa ni sing una nga grupo nga na encuentro sa aton man nga mga membro sa nga 94th IB. Yes, Bombo Dennis, may posibilidad din no nga pugtak-pugtak ini sila kahit sa information natin nga nabaton kay Brigadier General in the Search of Pasaporte ang mga na-encounter sa katapos sa 94th Infantry Battalion sa area sa Barangay Carabalan sa March 25 hanggang March 26. So una nila nga encounter, tatlo ka encounter nagduntad sa Carabalan Bombo Dennis. Ang una nga encounter do mga 12 ka mga NPA no, more or less 12 ka mga NPA ang nila nga na-encounter. Sa ikaduwa do more or less 10. And then sa ikatatlo, Bombo Dennis ang March 26, so din may napatay nga duha, do mga estimated Bombo Dennis, mga pulo man na Bombo Dennis. So may posibilidad nga pugtak-pugtak ini nga mga NPA Bombo Dennis. Ito mo ni kunong grupo, di ba sa liga to, payag ni General Pasaporte daw nga iningin enkwentro nga grupo sa 25 kag 26 ng Marso, daw plano pa rin nga magtipon-tipon sila para sila sini anibersaryo sa nagligad nga Marso 29, Bombo Carla? Yes, Bombo Dennis, mo ng information nato no nga nakuha kay Brigadier General in the Search of Pasaporte nga may posibilidad nga maghiwat sila sa ila sini nga anibersaryo dito sa area sa Barangay Carabalan. So sa diin miyara sa nakuha isa ka sako kung duha ka sako nga bugas Bombo Dennis nga bugas ni 100 kilos nga bugas Bombo Dennis mayara sa mga genset generator set Bombo Dennis kag mayara sa mga nakuha ng mga dokumento, mga flags Bombo Dennis, ay mga flags ito ang ginagamit nila sa ila nga pagsuwat sa ila sila nga anibersaryo Bombo Dennis. So pila na ka mga insidente nga daw gyapon sa area sa mga Maylan no, Binongkid, Barangay Carabalan, Barangay Buenavista no, daw gid nga mga area pero may ka-enkwentro kay sa ibabaw sina sa Binongkid sa baba sa Piakto, Tabok na Bukid kuan mo gihulungan na Bombo Carla area sa Oriental. Yes, sa Bombo Dennis no, malapit na sa Oriental nga bahin ini nga mga area sa Himamaylan Bombo Dennis. Sa ini nga daan before pa natabo ini nga encounter sa area sa Barangay Carabalan Bombo Dennis, mayara iniya sa naglugtad ng encounter dito sa area sa Buenavista. Galing kay wala sa may na-recover nga mga NPA Bombo Dennis. Ang na-recover lang diri amo ang ila sini nga mga kagamitan kag mga armas Bombo Dennis no, kag mayara po din mga late na mga reported sa Bombo Dennis ang dulaan sa kaboy sa NPA Bombo Dennis. So amo naman ni nagasunod-sunod gid Bombo Dennis no ang encounter nga nagduntad sa area sa Carabalan kag sa Buenavista Bombo Dennis sa area sa Himamaylan. I-update na karon na kung sino naman yung duwa kag yon kamusta man aton nga mga tropay, may mga nagkalawonded or
kamusta man ila sila ongoing karon yang hot pursuit operation, no? Military operation sining latest yung enkwentro kapon sa ngapon, Carla? Yes, Bombo Dennis. So, ini karon pag-asi karon, ini naton karon sa katapos ang 3rd Infantry Brigade, Bombo Dennis, kag sa 94th Infantry Battalion, kung kamusta ang monitoring kag pag-pursuit operation sa katapos ang 94th Infantry Battalion, Bombo Dennis. Yes, Bombo Dennis. So, dali naman kita no, sa 1 week accomplishment o kung ini nga accomplishment sa NOPO, Bombo Dennis. No? So, sa campaign sa illegal drugs, nag-conduct ini sila sa 4 ka operations, kada may nadakpan diri 4 ka mga suspetsado, kada mayara ini sang na-recover nga 5.54 grams sang illegal drugs, kag nagabalor ini 37,000 pesos, Bombo Dennis. So sa implementation sa Republic Act 10591, Bombo Dennis, so campaign against loose firearms, mayara ini sila nga gi-conduct sa 4 ka operations, kag 4 ang na-aresto, Bombo Dennis, kag mayara sa nga 4 man ka mga na-confiscar nga mga firearms, Bombo Dennis. Kag ini sa resulta sa gila sining extensive information drive armas sa Baylo, Bugas, Bombo Dennis, kag mga initiatives pag ginaproduce no sa nga o kung mga initiatives sa mga police station. So mayara sa nga pulo ka mga firearms ang surrender o kung gin deposit, kag mayara sa 2 ka mga explosives nga gin surrender man kag gin deposit, Bombo Dennis. So ang campaign against illegal gambling, Bombo Dennis, nagkandak ini sila 7 ka mga operations, kag 24 diri ka mga suspetsado ang naaresto, kag mayara sa nga bet money nga 2,685 pesos, Bombo Dennis. So enforcement ordinance on illegal fishing, Bombo Dennis, nag-conduct ini sila 11 ka mga operations, kag mayara sang 28 ka mga nagkaladakpan. So against ako na sa arrest wanted persons naman, Bombo Dennis, sa most wanted persons, mayroon ini sila gi-conduct 2 ka operations, kag 2 ka mga suspetsado ang naaresto, kag sa other wanted persons, nag-conduct ng 58 ka operations, kag colored 58 individuals with standing warrant of arrest. So, amo ini ang accomplishment sang NOPO sa March 21 to March 27, Bombo Dennis. So, sa area naman sang BCPO, Bombo Dennis, so ang mayari ini sila anti-criminality operations pa niya ginapatigayon. So ini from March 1 to March 31, Bombo Dennis. So campaign against illegal drugs, Bombo Dennis, ang BCPO, mayara sang nakumpiskar nga 793 grams, kag nagabalor ini 5 million, worth 5 million sang illegal drugs, Bombo Dennis, sa ila sili nga nakumpiskar. So mayara sang 58 ka mga operations, nagkandak ini sila 15 ka operations, kag nagresulta ini sa pagkadakop ng 70 ka mga drug personality, Bombo Dennis, and including na diri ang 4 ka mga high value individuals and 66 ka mga street level individuals, kag mayara sang total nga 85 ka cases nga na-file na sa kaso nga pagbayolar sang RA 9165, Bombo Dennis. So campaign against wanted persons, ang BCPO nag-conduct ng 61 police operations, Bombo Dennis, kag mayara sang 15 no ka most wanted persons ang mga kaladakpan, kag 46 ka mga wanted persons charged with various offenses, Bombo Dennis. So campaign against loose firearms, 2 ka mga initiated police operations, nagresulta ini sa 2 ka ako nadakpan, 2 ka mga violators, kag nakakumpiskar sang 2 ka homemade firearms, Bombo Dennis. So 2 ka cases ang na-filed against sa mga suspects sa pagbayolar sang RA 10591, Bombo Dennis. So continuous ang PNP program, Bombo Dennis, sa ng off-land kaso. So may ari ini isa ka explosives, kag 9 ka mga homemade firearms nga na-surrender, Bombo Dennis, kay isa diri ang na-recover, kag 3 ka short firearms ang na-deposit sa BCPO, Bombo Dennis. So campaign against all forms of illegal gambling, Bombo Dennis,
sa BCPO, mayara sang 13 ka mga police operations, pulo diri ang mga nagbayular sa PD 1602, tatlo ka operations ang against PD 449 bombo danis. Ang total 54 individuals ang naaresto kag 13 cases ang na-file na sa angot sa mga against sa mga suspetsado sa pag bayular sa illegal gambling bombo danis. So dari bombo danis nga sang bet money nga 3,387 pesos ang mga nakumpiskal sa anti-illegal gambling operations bombo danis. So may na ang whole month nga operations sa bombo danis sa BCPO bombo danis. Imagine 700 plus grams ang nakumpiskar kag worth 5 billion pesos sa illegal nga droga ang nakumpiskar sa kapulisan sa BCPO sa bulan sa Marso bombo danis. Ito damo ang drug recovery sa March nga bulan kumpara sa January kag February bumukala. Bombo danis sa morning aton sini nga pag-checkero na bombo danis. So far do dako gid bombo danis kaya mayara sa nakumpiskar mga nagligad gid mga bulan sa Marso bombo danis milyon ang worth sa sa bunga na kumpiskar bombo danis. Bomba danis sa may nag-report na gikan sa patrol ni si Bumbo Carlo Mayda para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. This is cut of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Damos salamat Bumbo Carla, may defensor. Mga balita ang sitwasyon sa palibot sa Bacolod. Sili nga Sabado iya sa nga kagahon. Imayaman sige aton nga mga police operations, especially sa pag-away naton batok sa illegal nga droga. Damo kita sa nga ma-recover, damo ito sa mga ladakpan, sa mga gaposes ng illegal firearms, gapit kayo sa illegal gambling. Nagisati mo na mga sugal-sugal bla, gambling ne. Kung mabuyok kasi na dire, magumon kasi na dire sa illegal gambling, ikaw huwag ka na sa uli kwarta, huwag ka na inugtaya pada kung mabuyok ka sa sugal, kung sa himo ka krimen, gapangawat ka o ano yung mudra, ma-hold up ka para magkamani ka lang, para magkasugal ka dito. Tingin sa mga mo ni, gulo ginagmay na sugal po sa mo na ginaturaan masang pagduging sa krimen mo. Hindi bla? Kung gagamit ka sing illegal nga droga, huwag ka na kwartada para bakal sang sabuda kag higupon dito, nimuon mo, ma-hold up ka mangawat ka para magkamani ka, para makabakal ka ito sa sabog kag mahigop mo. Kunti another crime ng mga matabo. Di may manipis sa ito ginagmay sa timplano pagdaan matapna na. Kay budlay nga magresulta sa another naman lang kwan nga krimen. Ining mga gulo ginagmay nga mga petty crimes nga kanabo sa ato siniya sosyudad, pasmente sa ato siniya syudad sa Bacolod. Kabagusan nga probinsya sa Negros Occidental. Kuan ta niya. Sige hon ta kiti may weekly accomplishment report at do sini PNP. Then ti mara pag sila yang monthly pagidi. Nga accomplishment report sa pag-away sa krimen sa ato siniya nga sosyudad mga kibanan. Oras ang Bobo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 12 minutos sa nakalikan sa na alas 5 sa ngaga. Inyo para tutunan Bombo Report sa first edition maga panumbalik. Makalikan naman pala kay importante nga mga pahanumdom. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay.
Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Balik ka rin magpalagay siya Platatunan Bombo Report sa first edition. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 17 minutos na nakaligan stock na nga alas 5 sa aga. Kita na sa pinapaginaton katalakayan na lokal mag-ebenan. May ara na karon sa 5 ka mga lugar diri sa probinsya sa Negros Occidental ang ginapaidalom sa COVID alert level number 1. Kung dumayo sa ligad, di ba may report na nga na-interview pa si Atty. Refrando Diaz sa atong provincial legislator nga ginduso na nila ini sa DOH nga kung pwede ipir LGU na lang ang pagpatuman sa COVID alert level. Sang naligad itong report naton. Sinilang kapon, isa executive order ang ipagawa ni Governor Eugenio Lacson, executive order number 22-13A, series of 2022, amending sang EO number 22-13. Kaya tiniligad to, bilang nga probinsya sa Negros Occidental, ginapedalom gyapon sa COVID alert level number 2 starting April 1 until April 15. So kapon ining executive order amending sang
EO 22-13, din na nabutang nga may 5 ka mga lugar, 2 ka mga syudad, 3 ka mga banwa, ang napidalom na sa COVID alert level number 1, then the rest nga mga banwa ka syudad sa probinsya sa Negros Occidental is COVID alert level number 2. Okay, sa kinanda naton, since pandemic kita, ang mga probinsya kay mga highly urbanized city amo ni ginapapanawgan sa kuan sa COVID alert level, no? Like abay kon sa probinsya sa Iloilo, sa Negros kon mo sila ang IETF nga alert level 2 kamudra. Bilog nga probinsya sa Negros Occidental is alert level number 2. Galing kay lately lang, as in tablati may mga kuan ni, may mga ara na banwa ang syudad nga tuma nakataasing vaccination rate nila. Wala na sila sing kaso pa sang COVID. May ara kay babi puti, 1-2. Kada hindi gibla masita low risk na gidya for COVID cases. Amo na yung mga punto kung kagi panugutan karon sa DOH kag IETF nga pwede na makadagdag sang COVID alert level sa mga banwa kag syudad. Mga kaibigan, magluwas highly urbanized city. Kaya dito sa Negros Occidental, may 31 kita kay mga lugar, LGUs, banwa kag syudad. So ining 2 ka mga syudad kag 3 ka mga banwa nga sila naton under COVID alert level number 1 until April 15. Ano ini nga mga lugar? EB Magalona, syudad sa Carlota, banwa sang Pulupandan, syudad sang Sagay, kag banwa sang San Enrique. Muna ni sila nga mga lugar diri sa atong probinsya ang ara na karon sa COVID alert level number 1. Based sa executive order gipagawa ni Governor Lacson EO number 21-13-A mga kaibigan. Nga nag COVID alert level number 1 sila. Number 1 diri, 2 man kataas ang ilang sining vaccination rate. Ang EB Magalona, unahan tayo 2 ka syudad. Syudad sang Escalante, kag syudad sang Sagay. Syudad sang ang syudad sang La Carlota, ang mga kataas nga vaccination rate. Ang syudad sa La Carlota, 85% sa ila sini target population. Na-exceed na sila, di ba 80%, 70% ng target. 85% niya sa ila sini populasyon. Target population ang ila na bakunahan. Ang banwa sang Pulupandan, magamay na nga banwa, 82% ang vaccination rate sa nasabit ka banwa. Tika dako, kataas ila sing vaccination rate. Maning ang isang rason kung nga na abutang sila karon sa COVID alert level number 1. Ano pag ang 3 ka banwa? EB Magalona. Ang EB Magalona, 75% ang ila sing vaccination rate. Ang syudad sang Sagay, 74% vaccination rate. Kag banwa sang San Enrique, 76% vaccination rate. Mga kaibigan, may pila pa ay ka mga lugar nga may matag-as sa river reporta, 70 up vaccination rate percent, 80 up percent vaccination rate sa pila naton ka mga banwa kay syudad diri sa Negros Occidental. So magluwas ining 5 ka mga lugar nga atong gilawag, 2 ka sa syudad, kag 3 ka mga banwa. The rest naton nga mga banwa ka syudad sa Negros Occidental is under COVID alert level number 2. Kaya may ara pag man kita iya nga mga banwa, mga lugar nga below 70% pa ang ila sini nga vaccination rate. Despite nga bastante kita gapon sa supply sang vaccine sa ato sa Coldrom diri sa probinsya. Naligat na interview ta si Doktora
Claudelia o si Papa Villo ato siling head sa vaccine distribution diri sa probinsya sa Negros Oriental. Bastante kita gyapon niya sa COVID vaccine. O galing ang magapabakuna nagdinit na. Umutablang ba si gani Attorney Diaz nga posible base ang populasyon nato na gusto magpabakuna na labot na bala. Anabilin subong nga hindi na magpabakuna, hindi na gidabla. Since ang pagsugod, hindi gid sila magpabakuna. Muna kasi ito kaninit na sa mga vaccination natin sa mga LGUs. At the first place, ito kasi nga ito kategory dito sa probinsya. Senior citizen population natin, madubo-dubo pang vaccination rate natin. Kaya isa sinatanaw may mga hindrances, ibla mga giilistar sa mga malagyo, mga sityo, ang purok, sa mga kabaranggayan natin. Sa mga nabukid nga porsyon, sa mga banwa ka syudad, may kabulayan sila nga magkantos banwa. Malakat pa sila pinakuras, kay wising available nga salakyan halin sila puluyan, pagkantos banwa, tining mga tigulang, makapoy na sila, kamabudlay na sila, nga magkanto pa sa banwa, linto sa mga binukid. Muna nga daw, isa pa sa nakitaan nga problema, kung nga manubo pa, way pataklabot 50%, sa target nga populasyon sa mga senior citizen diri sa probinsya sa Negros Oriental. Tingin mo sa nga rekurso sa atong probinsya, ginakadtuan sa mga vaccinators, ining mga matlagyo nga lugar. Mismo ang mga vaccinators among gakadto dito sa mga mga senior citizen naton sa mga malagyo nga lugar, kag bakunahan. Kahit isiling ito kung tigulang ka na, kapoy ka na maglakat, may arthritis ka pa, makasarang ka pa na maglakat, sentunga lang sa oras, pagkadto iya sa proper sa barangay, ni proper barangay, makadtok pas banwa. Makapoy na sa mga senior na ton. Amo na nga, ang mga vaccinator na lang ang nagakadto dito. So gabay pa makwanta niya, mapasaka-saka tato sa vaccination rate sa Negros Oriental nga maka-downgrade man kita iya sa COVID alert level number 1. Iblang bagay ito ni si Malacanang kapon ang ilay nga target nga before pa mag-end ang term ni Presidente Duterte sa June 30, siguroon na 100% sa ato sini populasyon ang mga bakunahan. Kaya makabalik na ito sa ginatawagan new normal before magpanaog sa posto, before nga magwa sa Malacanang si Presidente Rodrigo Duterte. Tinakitaan na naman subongo sa data sa DOS, ginatos na lang yan gani ang nag-postibo sa bilang Pilipinas nagsagadlaw. Doon dumay sa ligad nga peak, sa tempo pag-tweet ni Delta, pag-peak ni Omicron, linibo, 20,000 sobrang kaso tagsakadlaw. Isipaw na subong niya ginagmay na lang 200, 300, 400. Kadako gin sige panaog mga kamanan. Sige ba pa mamintinar tani masige-sige tani. Para maka-downgrade man kita makabalik na kita sa new normal. Ang gambal kay ibang niya tiba sa tapos eleksyon, mag-surge man ang kaso. Ikaw hindi maguro kaysa na magligad sa kampanyana, isang ligad nga mapila na kasmana kampanyana sa nasyonal, tungtong sa lokal. Tinakitaan naman ang pagdugok sang linibo-libo mga tura naton. A week after to sing pagkanto diri sang duwa ka makinala nga mga presidential candidate, kita niyo matong tawo. After ito a week, why man nag-search kaso naton sa Bacolod Negros yung talaw? Siniguro mo naman resulta kiti halos katamadan sa aton diri vaccinated naman. May konta na kita sa COVID virus. Muna hindi na magkadali pa epekto ang virus sa aton silawas kiti vaccinated kita. Boosted naman gani iban. Nagkapa-booster naman gani iban. Muna yung proteksyon naton. Kaya ang virus hindi rin madula. Ari na sa aton palibot.
Gatuhaw lang na siya. Ara na sa gapahimunong. Urara lang magaya sa atong palibot, ara sa atong lawas. Galing hindi na siya penetrate, hindi na siya makahatag si negatibo pang epekto sa lawas ta, kay vaccinated na kita mga kaibigan. Or ining virus, ga-mutate mo ni siya, base nag-aara na sa pinakahina yung nga stage. Nga ito magkanto na sa lawas natin sa tao na malawas natin, doon isa blay makapikto, di sa makatag sing negatibo nga pikto, kaya manubo ng iya sining kwan, siguro ba lang iya pag-efekto sa lawas tao, tuma nakahuyang, o mo nang hindi na takabatsyag pa sa pan nga simptoma. Di ba? Ini mga nagaprostibo, mga tagpilakbilog, tagsa kadlaw, majority na sila asymptomatic mo. Nagaprostibo na sa ati, magkanto sila sa ospital, i-check up po sila, kanto sa ospital, pa-check up na siya ibalatian, ginapatigayon sila sa swab da, kung ano da, para mabalaan, before i-admit, muna iba na nagaprostibo, iba din nagabulusong, ngawa ima maginabatsyag nga simptomas sa COVID. Kung gabusong ka, mabata ka, mapasab ka ka requirements, kasi mo na makitaan nga positibo sila sa ila sining alawas sa coronavirus. Munang sa ito sa magina tanaw, protein hindi tanay magkampante gyapon kasi ta fully vaccinated na kita, nagkapa-booster na kita, masita do kampante na kita. The first place paggamit natin gyapon sa face mask ato inagyapon niya imuon. Kag kun pwede palang disiplinahon nato kung lingon ngay patuman tinatawag nga physical distancing. Maguluantan kung mag-ilulo sa nanay kita do okay mo lang tiuluantan lang tata isang-isa. Dili tanay linapitay gayud kiti budlay man tod mo. Po mas mayo pag kung may kuan ka, may face mask ikaw, at least dako ginang abulig proteksyon mga keminan. Mo nang ginatanaw nato ginamban naton sa aton mga katuran. Okay, protective protection gyapon kaya may naman kung mabalik ta sa new normal, at least sa mga na-miss ng mga bagay sa to before nag-pandemic, makwanta na, ma-experiencehan ta naman na. Sa itakboy tanay sa aton siling flagship station, Western Visayas, Bombo Donay, Bombo Radio Lilo. Good morning. Welcome gate ka, good morning, Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod. Yes, Redri Bombo Donay, Bombo Western Visayas, aton sa mga dalagkong mga balita sa Negros, syudad sa Bacolod. Of course, ati kahapon, terrible daw gindagsa, amon nga pila ka mga lugar sa probinsya sa Occidental matapos nga aton diri pambansang Kamao, tinagpadulong diri kapon, sa may probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga lugar ikato especialmente sa mga merkado, diri sa may syudad sa Bacolod kapon singapon at siyempre dagsa ang tao alin sa Silay Airport pagadto sa Silay City, pagadto sa Talisay City, then diri sa may syudad iya sa Bacolod. Siyempre siya din siya magadto sa pagkapangbansang Kamao na pangdaan ni Manny Pacquiao, kilala na siya. Bombo Donay, Bombo Western Visayas. Nagsapol man siya sa mga kwane, sa grupo, sa mga pastor diri sa may syudad sa Bacolod. Kahapon sa hapon, sa iya diri ang padulong. At part na yapon sa iya siling pagdala sa iya siling kandidatura sa maabot nga May 9 presidential election. Makibana po Bombo Donay, Bombo Western Visayas, subira na tumblas kay pangbansang Kamao, doon nagtulotambok lawas siya. Siguro tidaway na training para magboxing. Siguro na uli-ulian ka bukod na nagdamol-damol lawas si pangbansang Kamao. Prote ka na mga lugar kay mga tao nga malabaya sa gyapon ang pagkakunyag siya sa mga pumuloyo bilang pambansang Kamao ti ara gyapon way madula. Ari pa di siya subong sa sunod sa Bacolod, dili siya nag-overnight, ipabali silingaga, ato informasyon, dito naman siya kuno malupad, padulong sa may Negros Oriental. Kaya pila paginamon, dili ka mga nagapauna ng mga balita lokal, kahapon si Governor Eugenio Bolacson na paggawa sa Executive Order number 22-13A,
amending sa una gipagawa nga EO number 22-13 nagdeklarar sa 5 namon ka mga lugar diri sa probinsya sa Negros Oriental under COVID alert level number 1. May mga amon din nga mabanwa sunod sa bungya sa Negros Oriental pwede na mapaidalom sa COVID alert level. Ano ini nga mga banwa? Duwa ka mga syudad diri kag 3 ka mga banwa ang napaidalom sa COVID alert level number 1. The rest namon nga mga banwa diri sa Negros Oriental is COVID alert level number 2. Ang syudad sa Carlota, syudad sa Sagay, banwa sa Ibimagalona, San Enrique kag banwa sang Pulupandan. So ini nga mga lugar namon diri kun nga gipaidalom sa COVID alert level number 1 bangod mataas na ang ila sini nga vaccination rate. 70% up to 80+% ang mga vaccination rate nila kag wala na si mga kaso sang COVID-19 sini nga mabanwa. Sini nga syudad mga kabayan. Amo ni isa sa mga balasihan kung nga ay ni sila ang gipidalo sa COVID alert level number 1 Bombo Doni, Bombo Western Visayas. Kaya so far as of kapon diya sa bilog probinsya sa Negros Oriental, ang mga kaso sa COVID-19 40 na lang. 40 active cases na lang kapon ay kami ganit sing positive cases diri sa Negros Oriental based sa record sa Provincial Health Office namon. Imayaman niya. Basta bilog namon nga probinsya ay makapanaog na sa COVID alert level number 1 after sa April 15 Bombo Doni kag Bombo Western Visayas. Kag sa katapusan ba may enkwentro man kapong natabo dito sa may banwa sang Himamayilano sa may barangay Buenavista sunod sa report sa 94th Infantry Battalion Philippine Army may duwa naman kuno kay mga rebelding New People's Army ang ila silinga na na patay sa enkwentro kapon dahil ka 4 na nga sunod-sunod nga enkwentro ito sa may syudad sa Himamayilano particularly sa may banwa sa Barangay Buenavista ke Barangay Carabalan, Madundumanyo, Bombo Doni, Bombo Western Visayas, sa talikdan nga Marso 25 kag Marso 26, sa may Barangay Carabalan, duwa ka sunod-sunod may enkwentro da nagluntad, kag may duwa dito kay mga NPA naglamatay ning sanday Arnolfo sa Banal kag Jason sa Banal, nga residente man sa Barangay Carabalan, nga mga membro ginaligal tudlo membro sa New People's Army. Di kapo, another encounter naman sa Gulay Ripe naman ni Kron, ang identity, siniduwa naman kay lagar ng mga membro sa New People's Army, nga nagkalamatay kung bala, may mga pilason man sa bahay niya sa mga soldado. Kagahapon, masubo-subo man nga balita sa may banwa sa Manapla, isang patay, matapos yung tricycle nga sakyan sa mga sawabong budon, Bombo Western Visayas, nabungguan sang ambulance sang syudad sang Sagay. Ining insidente tabo kahapon sang Kagahon, more or less, mga alas 4 sang Kagahon, dito sa National Highway, sa may Santa Teresa, banwa sa Manapla. Ini mag-asawa nagasakay iya sa top-down nga tricycle, why ko na matalupang dan posible sing driver sa ambulance kaya nasundan niya ining tricycle, nabungguan niya, bangod sa impact, nahulog sa kalog ining tricycle kaya nisakyan sa mag-asawang sa Gina Ticar kag Josefio Ticar ang residente man sang banwa sa Manapla. Kabangdanan nga nakaagom sa patal nga pilas ining babayi ni si Gina Ticar, 48 years old, nga gintunaan sa iya sining kamatayon. Pero iya sining banay ang nagamaniho sa tricycle ti pilason kag karon padayon nga admitted sa may Teresita Lopez sa Landon Provincial Hospital sa may syudad sang Silay. Ang driver sang ambulance nakilala sa kay Jonathan Diso Katan, 59 years old, taga syudad sang Sagay kasi lingkaw mo na siyang driver sang ambulance nga pinagyan man sang LGU sang Sagay City nga ara si Corona sa gyapon sa kasudiya sang Manapla PNP. So para Bombo Doni, Western Visayas, sa mga dagko namon diring mabalita sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bombo Doni. Maraming nga salamat Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod. Eksakta naman this time ang Bombo Radio Rojas. Welcome ka. Good morning Rojas. Morning, Bombo Doni, kag maayong aga Bombo Radio Western Visayas sa Mundria sa siyudad sang Rojas.
kag bugos nga probinsya sang Capiz nga nagligad to nga gabi may nadakpan nga mga persona nga nagapatigayon sang illegal quarry operation dito sa may bahin sang barangay Pangabuan sa Banwa iya sang Hamindan ti Binila gabi wala conduct sang operation ang ining special joint operation naging patigayon sang Capiz Environment o kon Capiz Provincial Environment and Natural Resources Office o kon Kapenro kag sang National Bureau of Investigation o kon NBI sa Region 6 na tigayon nga madakpan gid sa akto ini nga 4 ka mga persona nga nagapatigayon sang illegal quarry kag suno diri sa kay Mr. Aris Banyares ang team leader sang NBI Region 6 giningadla niya sini ang operator nga si Manuel Erwin Hinon kag nakuha to sa ila ang duha ka dump truck kag isa ka backhoe ang nadakpan pagid diri ang duha ka driver sang dump truck kag isa nila ka assistant kag ining si Hinon may isa pagid ka driver sang backhoe pero nakapalagyo no kag way pagani madakpan pero natigayon ni sila nga mapasakaan sang kaso kapon pinagi sa regular filing diri sa amon nga prosecutor's office sa Hall of Justice kag nagapangatubang sang kaso ng RA paglapas sa RA 7942 kon Philippine Mining Act of 1995. Sa dugang nga balita, si PA Monares matandaan Bombo Radio Western Visayas nga ang amon diri nga provincial administrator ang nag-file sang iya nga leave of absence effective sang March 21 sini nga tuig kag wala ma-state ang iya sini nga rason pero sa iya nga Facebook post siling diri ni PA Monares nga personal reason ang rason ikon nga man nga nag-file siya sang leave of absence. Kag sino man sa interview diri sa kay Mr. Francisco Darriagan amo ni siya ang nagapungko nga OIC sang sang bilang OIC Provincial Administrator kag ginpayag sini nga way man ni siya makahibalo kon san-o no magabalik CPA Monares sa opisina kag natigayon nga makaistoryahanay sila pero ting ilang gistoryahanay niya ang preparasyon sa nagahilapit nga kapistahan diri sa bulan sang Abril sa bugos nga probinsya sang Capiz kag pila ka mga administrative concern sang mga opisina sa Kapitolyo. Pero why siya makaibalo kung saan o gid ni siya magapungko bilang OIC Provincial Administrator. Inapayag man ni Darriagan nga hindi man maapektuhan ang iya nga pagdumala sang duha ka opisina kay man ini siya ang nagapungko man nga hepe sang Provincial Internal Audit Service Office kag amo na gani OIC Provincial Administrator. Pagsabot nga police reports kahapon mga tak na alas 4 may ara sang siyam katuig nga bata nga lalaki diri ang natiruhan aksidente nga natiruhan ang iya nga kaugalingon gamit ang armas nga ginapayag iya sang iya nga amay. Base sa investigasyon sang Panay Municipal Police Station nga nagahampang ining bata nga ining biktima kaupod man ang menor de edad man nga kahampang niya sa ila nga sala sang nagsulod din siya sa ila nga kwarto kag didto nakita niyang armas dothang sang iyang amay ginapayag ang isa ini ka 38 kalibre nga armas dothang yaway niya balaging kuha naglupok na igo ini siya sa ginapayag sa iya nga agtang. Maswerte nga nag-agi ang patrol sang mga kapulisan sa Barangay Pawa sa nasambitan nga Banwa kag natigayon ini siya nga madala kag sa karon padayong ginabulong diri sa isa ka pribadong ospital sa siyudad sang Rojas. Amo lang ini so far yung mga dalagkuhan nga man nagkahinabo diri sa amon nga siyudad kag bugos nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo, Bombo Doni. Maraming salamat, Bombo Rita, Bombo Radio Rojas. Itso ka naman ang Bombo Radio Kalibo. Welcome ka. Good morning, Kalibo. Welcome kag good morning Bombo Radio Western Visayas, Bombo Doni. Mga nagapauna namon diri nga mga balita sa Kalibo no kag bilog nga probinsya sa Aklan kagapon didto sa mon nga may prosecutor's office gin kada no pailan sang kaso sa among otoridad no ang ining duha ka mga persona
nga nakilala sa kanday Brian Villesa kag Michael Tipan. Ini nga duha nga persona based sa mga pag-imbestigar man sa among otoridad sa mga PNP, ini ang responsable no nga nagkawat sang cellphone sang complainant nga si Mr. Jayron Latsika dito sa may Banwasang Banga kung sa din ginapayag mga March 31 mga 5:15 sang hapon sa Banwasang Banga kay man nagapanag-iya sang gamay nga sari-sari store ini nga complainant temo to nag-approach ang duha ka mga persona nga ginaresto sa otoridad nga may mga may mga pagbakal daw ginapatiyog-tiyog malang ini nga complainant kag nabot sa punto nakuha nila to ang cellphone no nag-report ang complainant sa Banga PNP kag mo to ginalerto ang ilang mga miyembro kag way magbuhay nadakpan man ang duha ka mga persona sakay sa motorsiklo kag naibaluan nga ang amo nga motorsiklo na daw napansin sang pulis nga amo na galiman ang motor nga naga-viral sa social media diri sa amon sa Aklan nga ginasakyan sang nauna to nga miyembro man sang LGBTQ bakla bala no nga responsable man sa mga pagpangawat diri sa amon sa pipila ka mga banwa sa Aklan. May nabiktima man sila dito sa Antique, may mga dira man kuno sa Kapis no nga nabiktima nga ang iya modos palit pera nga mapabaylo siya sang 1,000 peso bill. Tapos amo ni galito may akon diri nga small amount no, small bill to may baylo niya to tapos abi na lang ang ibalik mo na lang liwat sa ako ng 1,000 peso bill ko. Tapos ibutan niya sa bag niya tapos mambal siya nga 100 man no ti ang cashier man bayluhan man sang another na naman nga 1,000. Ti damo na nga mga business establishment ang iya to nga nabiktima diri sa amon tinanalmang pulis nga daw amo mening motor nga sakyan sang nauna to nga papangita sa aton tung pangawat sa iba man nga mga banwati gin astilan o sang pulis ang duha ka mga naristo nila amo nagali nga may konektado gali sila sa nauna man to nga suspect. Demo na gin pailan sila sang kaso nga pagpangawat theft no kag kagapo na kapiyansa man sila tig 3,000 sa kada isa sa ila no para sa ila nga temporaryo man nga kahilwayan. Pero siling sa aton nga otoridad padayon nila nga ginamonitor ilang duha no kag ginapangita ang main suspekto nga responsable kid sa mga pangbiktima diri sa amon sa probinsya sa Aklan. Kag sa dugang namon diri nga mga balita no siling man kagapon sa ngamon nga DepEd Aklan particular kay Dr. Miguel Mac Apusin Division Superintendent no diri sa amon nga siling niya kapin sa 26 ka mga eskwelahan diri sa amon sa Aklan ang nagadugang posible nga mga dugang sa mga nagapasakop sa limited face-to-face classes kay man sigidas ang ilang pagpahaom sa mga ilang mga requirements no para nga magpaidalom sa validation kag nagasalig nga makakuha sila no makamatamat kay damo na nga mga kabataan diri sa amon mga estudyante ang naluyag na gid nga magbalik sa dati nga estilo sang tinulunan no kay gusto gid nila ma face to face na para at least madamo ang ilang mabalaan kag maintindihan sa ilang pagtuon kag sa dugang nga information ni Dr. Miguel Maca Apusin nga siling niya no nga nag-umpisa to nga nagtama ang COVID-19 pandemic diri sa aton dako gid nga epekto sa education no sa aton nga kabataan. Kani gasalig sila nga mas madamo pa gid nga madugang nga eskwelahan diri sa amon ang makapartisipar sa limited face-to-face classes. Amo lang ni Anay so far mga nagapuna namon man nga mga balita diri sa Aklan. Back to you, Bombo Dene. Magiging nga salamat Bombo Leonard, Bombo Radio Kalibo. Sa mga balita naman sa amon diri sa mga syudad kag probinsya sang Iloilo ang amon diri nga mga electric cooperatives bali basi draman sa inyo Bombo Radio Western Visayas sa may pahanumdom sa aton sila diri nga mga member consumer owners nga may patigayonon sila sini nga mga manual load droppings bangod dinhi sa ginapahayag generation deficiency sang pilaya ka mga generating plants nga hindi anay maka-generate sang kuryente kay nagapatigayon ini sila sa mga emergency shutdowns di base bala kuno kag kulang-kulangon ang supply sang kuryente
nga gina-distribute sang aton sa diri nga mga distribution na utilities samon diri sa Iloilo ang Iloilo Electric Cooperative base maka-eksperyensya sang mga malipot nga mga power interruptions ang aton sa diri nga mga kauturan kag especially subong tingadlaw nga daan or summer season. Samtang ang politika sa amon diri sa mga syudad sang Iloilo amat-amat pagid nga nagainit. Ini man matapos nga pilaya karon ka mga campaign sorties nga ginapatigayon sang sining kampo nanday mayoralty candidate Salvador John Capulot ang ginareklamo sang pilaman ka mga punong barangay nga loyal sa kay Iloilo City Mayor Jared Reña sa administrasyon kay may ara to sang pagsinabtanay nagligad between sa kay Mr. Capulot kag sa kay punong barangay Larry Palomo sang barangay MH sa Del Pilar diri sa maya area sang Haro sa isa dito ka campaign rally nga ginapatigayon sang kampo nanday Mr. Capulot kag may iban pa nga mga incidents diri nga may ara sang sumpakilay ang mga supporters kag ang ining bahin sang mga kasumpong pero si Mayor Jared Reña waya kuno diri na lingkang sa kasubong sining nga mga istorya kay ti sining ni Mayor Treñas sa lawig sang akon sining abanse sa panguntra nagapalamig-lamig lang gani kuya subong di balon panamon diri kon ano ang intikang sining sang aton nga mga kapulisan kaga sang city election office man diri sa mga syudad sang Iloilo sa kasubong sining nga mga insidente. Sa mga police reports namon diri isa ka lalaki nga nagahampang lamang sining sikat pala nga mobile game ining ML or Mobile Legend. Nakapamuyayaw while nagahampang ti timing ya karon nga may naglabay nga hubog nga lalaki, may binangon. Ipagdumdum kuno sang hubog nga lalaki nga naglabay, siya ang ginbuyayaw sang sining soltero, 18 anyos nga soltero nga nagahampang sang Mobile Legend. Why niya bala kaga hunuson ang binangon niya kaga ginlabo sa likod ang ining biktima ba umay lang way mapuruhan ang biktima pero may samad gid sa likod. Nagsitulay man ang duwa sini ka kampo sa bay niya karon sang Banwa sang Barotakdeho kaga nag-decide nga hindi lang magpasaka sang kaso ang ining biktima. Speaking bala sa mga pista kundi subong summer season uso-uso gid kon tani ini kag siling sa amon diri nga mga market vendors especially mga nagabaligya bala sa mga ulutanon mga utan nga masami gid ginagamit nga panakot sa mga putahe kon pista subong kon tani ni nga mga binulan makabawi-bawi sila kay supposedly subong ni nga mga binulan nagadaho gid ila sini nga mga baligya o galing pigado gid kuno kay ti why gid sang bakal sa ila ya sini nga mga ulutanon mahal pang import nila sini sa or mahal pang ila sini nga bakal sa iban nga lugar kapareho sang bagyo tapos pigadong baligyanay diri sa area ya sang mga merkado ta kay ti bawal pang pista-pista mo siling ko gani Bombo Dennis Bombo Radio Bacolod imbis guro nga maghambal ang mga sa barangay bala nga pista subong ni San Roque or pista subong ni San Vicente, why not ipaagi na lang sa mga campaign rallies? Kay kung magkadto ya ang politiko sa isa ka lugar magpatigayon sang campaign rally, daw why man niya ginasunod, why man niya gamater ang mga minimum health standards, why man niya gamater ang COVID-19 concern naton. Di imbis nga magpapista kay San Roque, magpapista sa kay San Vicente, himuon ta na lang campaign rally ni Gob or campaign rally ni Mayor. Para madayon lang ang pista. Bombo Dennis Bacolod. Ti laban-laban Kay Bombo doon Bombo West Visayas kung may mga kapistahan sa barangay o sa buong kampanya, ay ang mga kandidatos bong hindi man maulihin mo. Una pa na sa mga bisita kadto sa barangay ko din na pista kasi siyempre pakita as tawo Sakto na mo doon no? Kampanya, kung kampanya, daw by COVID, kung daw pista-pista, daw kadelikado, Bombo doon Amo gani anyway, daw mas balaan naman abi subong niya ang mga kandidato sang sa mga santo-santa naton nga ginaselebrar naton kung may pista kita mo. Kailan tawa bala kung kandidato ya magsulod sa simbahan, nagagutok ang mga tawo. Pero kung misa iya sa simbahan, 70% lang.
May utang lang ko da sa inyo, Rojas, kag Kalibo, alang-alang na tiyempo ko. Dre, madaming salamat sa aton sini nga mga sister saison sa Bombo Radio Western Visayas.